Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadudong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subumabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Incoming President Ferdinand Marcos Jr. may magpagawa ng executive order para liwat matukod ang NIR. 600 billion pesos kay proposed budget para matapos ang Kabangkalan Airport. Love Triangle, ilalang tawag rason sa pagtiro sa tricycle driver. Mayor-elect Javi Benitez, ginhingadlan na ang yamangin city administrator kag city legal officer. Kag sa good vibes, empleyado sa Bacolod Silay Airport nag-uli sa bag sa pasahero nga may unod nga kwarta kag cellphone. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ₱600 million ang ginaduso nga proposed budget para mahuman ang Kabangkalan Airport. Suno kay incoming 6th District Representative Mercedes Alvarez, ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CONCAAP ang nagduso sang amo nga budget kag ini ang ila nga iga-present sa bag-o nga tiglikom sa Department of Transportation. Ang ginaduso nga budget para sa pagkumpleto sang apron sang airport kag terminal and emergency buildings. Nagalaom si Alvarez nga may pondo nga mapain para diri sa 2023 nga budget kuntani bisan bahin lang kag indi ang lubos nga kantidad. More or less 600 million pesos. So of course wala pa man ta kabalo for the fiscal year 2023 kay tungod i-present pa ina sa Congress, we will not know, wala pa ta idea as of now kung pila man gid ang i-allocate for 2023 budget. Sa imo ngayon tiyapo, sa imo na part. Sa ako na party, ang ako niya role, kabalo man ka munang role sa mga congressman during budget season, we will see to it that certain budgets should be allocated for mga projects. Dira na kami matanaw kung mabutangan mang gid allocation or hindi. Yeah. Sa number 9, sa Victoria City, sa Manila magagikan ang city administrator samtang practicing naman nga abogado ang city legal officer sang Benitez administration. Sunod sa kay-incoming Mayor Javier Miguel Javi Benitez, si Attorney Lindolph De Castro nga nag-graduate sa UP Diliman ang yan mangin city administrator. Nagapati si Benitez nga ang trabaho sa city administrator magatutok sa pagpanghimanwa kag magapaiway sa pamulitika. City Legal Officer naman si Attorney Medi Arbolado Jr. nga sarang sa gihapon makapractice pero nagpakamaayo nga magtutok na lamang sa Victoria City. May reorganization sunod sa kay Benitez nga ipatuman kasubong sa Bids and Awards Committee. May bago nga mga council nga igatuga kasubong sang Rainforest kag Coastal Management. May Transportation Master Plan man nga igadihon. As of the moment, we are writing executive orders, and I'd want to update you on the first day because it's about 10 or 11 na as of the moment. So I wanna, we've been working hard. I haven't been on interviews or any shows, but we've been working hard. And makita nyo man sa first day pa lang, daman na tasupuran yung mga plano. Sa number 8, pagtukod sang kusina ang ginalauman sa pamuno sang DRRMO, agudto masaylo na ang COVID-19 positive patients sa Midway Facility sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Air-conditioned ang mga isolation rooms nga natukod sa Department of Public Works and Highways sa Barangay Alihis. Gintala na ini nga Midway Facilities ang Emergency Operations Center para sa mga COVID-19 positive. Ugaling bangod manubo na ang COVID-19 cases, wala na ini karon magamit. Suno kay Dr. Ana Marie Laarni Pornan, ang pamuno sang DRRMO, wala sang kitchen facility sa natukod nga temporary treatment and monitoring facility amo nga sa ETCS-4 school building naga-isolate ang majutay na lang nga COVID-19 positive sa syudad. Tuyo sang DRRMO nga masaylo na ang mga gina-quarantine halin sa school-based quarantine facility sa Midway Facility. Pero ginatugyan na ni Pornan sa masunod nga administration ang posible pa mahimo sa natukod nga pasilidad. Sa babaw, we have 27 cubicles. So may isa na nakaroon for the
pwede siya 4 or 6 kabilog na ano sa dalom damo pa na da rooms. May isa ka building ini mo na mo na yung stock room kaya ito tanan gagamit mga food stuff tag ano ito. Ikuha na lang gid ang kitchen. I-set up lang gid ang kitchen. Amo lang gid ang problema. Mga quarantine facility sa Japan. Quarantine facility din na siya. Sa number 7, sa banwa sa Isabela, mister nga hubog na lumos sa sapa. Isa ka persona na sapuan nga patay sang Sabado sa sapa sa barangay Tinungan sa banwa sa Isabela. Ang biktima gikilala sa iya misis nga si Leonardo Libasada, 50 anyos. Sunod sa misis ang biktima, uli niya nakita ang iyang mister nga nagapaligo sa sapa Biyernes ang gabi. Nakainom sunod sa misis sa kamunga tion ng iyang bana gani nagapati ini nga nalumos ang biktima bangod sang kahulugbon. Sa number 6, watchman na sapwan patay sa banwa sang Calatrava. Nasapwan nga dugoon sang Sabado kag patay na ang 46 anyos nga si Noli Alcanzare sa construction site sa barangay Bantayanon sa Calatrava. Ang biktima nga watchman sa site ang nasapwan sa tupad sang dump truck nga madamo sa mga pilas tugas ang pagpanglabo. On duty pa ang biktima sa natabo ang krimen suno sa PNP. Ginausisa pa sang kapulisan kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang sa likod sang pagpanglabo. Sa number 5, lady rider patay matapos mabunggo sang truck nga may karga sa soft drinks. Patay 43 anyos nga sa motor matapos ini mabunggo Sabado sang hapon sa truck nga kargado sa soft drinks sa access road nga bahin na sa barangay Matabang sa syudad sang Talisay. Ang biktima mo si Bridget Navarro suno sa PNP. Gikan sa Talisay proper ang motor kag maliko kuntani panorte sang access road sang ini ang mabunggo sa nawala nga bahin sang truck nga nagadalagan man panorte. Mahimo na miscalculate sang biktima ang pagliko suno sa pulis. Natarana pa magatubangay ang driver sang truck kag ang pamilya sang biktima. Sa number 4, love triangle ang ginalantaw sang PNP nga motibo sa pagtiro sa 31 anyos nga tricycle driver sa Bacolod kahapon. Makita sa video nga kuha sang CCTV ang pag-U-turn sang isa ka motorsiklo samtang nagatawag sa cellphone sa kilid sang dalan ang 31 anyos nga si Kim Ryan Canillo sa barangay Alihis Domingo sang hapon. Lipod sa ihibalo sang biktima ang pagpanaog sang wala makilalaan nga gunman nga naglipot kag nagtiro sa iya gamit ang wala mapatod nga kalibre sang pusil. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, bulag sa iya asawa si Canillo kag may bag-o na ini nga babay nga ginaupod. Nagapati sila nga love triangle ang posible motibo sa pagpaniro. Ini ang ika-12 na nga insidente sang pagpaniro sa syudad sang Bacolod sini nga bulan sang Hunyo. Kumpiyansa naman ng PNP nga ila mapasakaan sang kaso ang person of interest nga ila ginapatod responsable sa krimen. Number 1 ay mismo sa amay niya naghambal ba si kuha niya sa crime of passion kay ti nagbulagay niya sa iyang asawa gina-allege niya nga daw may other man ang iyang asawa. So i-try pa ni namon contact ang iyang asawa kay ti para makakuha naton sang sa iyang version ng rason kay ti daw mo na ginapagawa sang ginikanan kag iyang mga pamilya. Sa number 3, masobra sa 300 million pesos ang 2023 nga budget cut sa Bacolod City. Sunod sa incoming Mayor Albi Benitez, kitaan sa pamaagi sa syudad awid mapunan ang kakulang. Sunod sa kay Benitez, magapangita ang syudad sa pamaagi para ma-augment ang income sini. Masobra sa 14% ang budget cut kung ang buhin gikan sa pondo nga babaton gikan sa national tax allotment sa mga local government units bilang epekto man sa manubo nga collection sa national government sa 2020 sa mag-igo ang pandemic. Gikan sa masobra sa 2 billion pesos nga budget sa 2022, mangin masobra sa 1.7 billion pesos na lang ang mabaton sa Bacolod sa 2023. Samtang, wala man sa may na-turnover nga dokumento sa nagsapul ang transition teams sa incoming kag outgoing administration. Sunod sa kay Benitez, naging cooperative naman ang tagsa-tagsa.
Bahin sa mga job order sunod sa kay Benitez, nagakaigo nga unahon anay patod kung anugid ang kinahanglanon. We will just have to find ways on how to augment and find sources of funds that makabulos ng Do you intend to raise property taxes, for example, in Bacolod? no plans yet. I have not looked at it from that point of view. Wala pa na nastoryahan. The first thing is just to get organized, to make sure nga ang aton nga City Hall is delivering the basic services efficiently. No? We're trying to put in more systems. We're trying to push sa mga contactless transaction. Sa number 2, ang masunod nga 3 ka tuig mangin isa ka major nga turning point sa probinsya. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kung sa diin iya ginpatpat sa iya nga inaugural speech sang Sabado ang iya nga mga tinutuyo sa iya ikaduha nga termino. Wala labot kay Lacson nagapanumpa man o kung nagpanumpa man sa ilang nga katungdanan Sunday Vice Governor Jeffrey Ferrer kag mga katapo sang sangguniang panalawigan sang Sabado. Pagatutukan ni Lacson ang pag-rebuild sa Negros Occidental sa kun ano ini mangin dapat. Sa tungasang pagpanghangkat sa ekonomiya sa posible recession, nagpasalig sa nga suporta sa liderato ni Lacson ang mga opisyales. Para kay 3rd District Representative Francisco Benitez, sa pagpamuno ni Lacson, tigayon nga mapatuman ang recovery plan sa food security, tourism kag digital transition para sa isa kay diversified nga ekonomiya. Para kay incoming 6th District Representative Mercedes Alvarez, nagalaom siya sang padayon nga pag-updanay trabaho sang national kag provincial government. Importante man suno kay incoming 5th District Representative Emilio Yulo III nga magatrabaho ang probinsya upod sa national government labi na sa thrust sini sa agrikultura. May pagpanghangkat man tugas ang budget cut pero ang mga proyekto nga ipatuman sa masunod nga 3 ka tuig suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz ang wala nagadepende sa lokal nga pondo. The start of a new term of governance, but also of a decisive period of a major turning point for Negros Occidental. With the help of God and with our grit, compassion, and accord, we will rebuild Negros Occidental not according to what has been, but as it should be. May the good Lord continue to bless Negros Occidental, days of peace and prosperity. Avance, Nigrense. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. President-elect Ferdinand Marcos Jr. may mapagwaan sa executive order para madihon ang Negros Island region antes mapasar ang nai para diri. Sunod sa kay Bacolod incoming Mayor Albi Benitez, mahimo nga magapagwaan na isang executive order sa incoming President Ferdinand Marcos Jr. sa ginaduso nga NIR sandig sa rekomendasyon man sa Department of the Interior and Local Government. Iniya ginatrabaho na sa karon sunod sa kay Benitez gani wait and see sunod sa iya. Nasandig man sa isa ka EO ang ginpagwa ni anay Presidente Benigno Aquino III ang una nga pagdihon sang NIR nga gin-abolish sang tiun ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginapaabot maga-file sang isa ka hagna sa pagporma sang NIR nga magalakip sang Negros Occidental, kag Oriental, kag Sikihor ang mga kongresista gikan sa natungdan nga mga probinsya sa pagbukas ng 19th Congress. Sa subong, ang Negros Oriental kag Sikihor ang kabahin sa Region 7, samtang ang Negros Occidental naman kabahin sa Region 6. Okay, it will come from the Office of the President, recommended by DILG. So we're working on that. In the meantime, that we don't have law, no, we will do with an executive order. If you remember, ang aton to executive order man to. Hindi man gito layi. So that will tide over the transition until the law until the law comes in. Sa Good Vibes, bag nga nagaunod sang cash kag mga cellphone nga nabilin sang pasahero, ginuli sang empleyado sang Bacolod Silay Airport.
Samtang nagapatigayon sang police visibility kag foot patrol ang personnel sa Bacolod Silay Airport Station nga si Police Senior Master Sergeant Mervin Cosio gin-turn over ni Ryan Lloyd Marquez ang on-duty nga baggage inspector ang nabilin nga sling bag nga naginapanag-iyahan ni Agustin Kalaging sa Barangay Mansilingan, Bacolod City kag pasahero nga magapadulong kuntani sa Manila. Ang sling bag ang nabilin sa X-ray initial checkpoint kag nagaunod sang 13,000 pesos nga cash, duha ka units ng cellphone kag iban pa nga personal nga mga dokumento. Natigayon ini nga nauli kay Kalaging ang bag antes siya nakabiyahe. Nagpasalamat naman si Kalaging sa personnel sang airport kag kay Marquez bangod sa pagkatampad kag dedikasyon sa mga ini sa pagserbisyo sa iban nga tawo. Imagine ako nakabiyahe, sabi pa Manila, wala ka cellphone na nakakwarta. Oo, matala-tala kang guruming, di ba? I mean, base ang cellphone, paano ka communicate? Contact. Wala ka kwarta. Wala ka pamilete. Ahay. At least nabalik sa iya. Kagabi itong mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sila nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.